Ginakonsiderar subong sang Civil Aviation Authority of the Philippines ug Kaap Iloilo ang pagpatumaliwat sang first screening sa ground floor sang Iloilo International Airport para sa tanan nga mga pasahero. Kasunod ini sa natabong nga shooting incident sa second floor sang airport matapos nga nagbato ang isa ka pasahero sang na-detect nga may dala ini nga kutsilyo samtang yara ini sa boarding area. Ini amo si Roland Lanyohan, 54 o 54 anyos, security guard ag residente sang Tayong Sagay, Camigen. Sunod kay Mr. Arthur Pareño, Kaap Iloilo Terminal Supervisor and Public Information Officer, ang pagbalik sang first screening ang ginalantaw nga solusyon para hindi na masulit ang kaangay nga insidente. Sa subong sunod sa iya samtang wala pa sila nakadihon sa nagakaigo nga rekomendasyon, mas hugtan anay ang seguridad paagi sa pagdugang sang security personnel kaupod na ang mga katapos ang Philippine National Police. Wala naman sinigin ako o kon ginpanginwala nga may lapses sa security protocol rason kung nga naa nakalusot ang nasambit nga pasahero. We doubly secure the area. May mga PNP kami nga ato na subong. Nag-duty na, nag-dubli-dubli ito sila. Including our Kaap Security and Intelligence Service, no? Ang aton nga CSI, kag ang aton nga private security provider. As much as possible, that will be the solution. In the meantime, until such time nga we will come up with a proper recommendation. Well, hindi gid ako makahambal gid nga kung ano gid abino, kung ano sila ka-relax, kung ano sila ka-stricto. But the protocol is pagkakita sina the PNP, pagkakita sa illegal nga bladed or whatever, prohibited item, the PNP will be called upon muna. So along that line, nga nakuha niya ang iyang bagliwat kag na kuha niyang kutsilyo. I cannot categorically say nga there were lapses sa ila, but well, it happened. Muna. Patian ang kabahin sa nangin pahayag ni Arthur Pareño, Kaap Terminal Officer sang Iloilo International Airport.